pagbuhi sa Negros Island region. Sa Balita National, state visit ni Marcos sa China, maghahatag sang linibo nga trabaho sa mga Filipino. Lifetime validity sa passport sa mga senior citizens ginaduso sa Kamara. Sa Balita International, Indonesia gintayog sang 7.6 magnitude nga linog sini lamang nga kagahon. Sa sports, LA Tenorio wala sang kasiguraduhan nga makahampang sa Game 6 sang PBA Commissioner's Cup Finals. Sa Balita Entertainment, bata ni Dimples Romana nakapasar sa pilot licensure exam samtang sa Balita Special, mga dapat mo tandaan siniya tuig 2023. Maayong aga Bacolod, mga aga binugawahin sa Western Visayas. Karon nga law Martes, Enero 10, 2023. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa atong balita sa lakat sang panahon. Last 3 ning aga ang low pressure area ang nakitaan sa kalayoon nga 705 kilometros na sidlangan sa siyudad sa Davao, samtang ang northeast monsoon o hangin amihan ang nag-apekto naman sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip na ang siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa LPA. Kasarangan, tutumawas kong nga huyop sang hangin ang mabatyaga naman sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutla ka las 6:08 kaina, magatunod naman las 5:42 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees Celsius tubtob sa 29 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginanunsyo ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga may kompanya sa China nga nag-aobra sa electronic vehicles ang magatukod sa ilang planta sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos ang pag-upod ni Benitez sa delegasyon sa Pilipinas sa 3 kadlaw nga state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China sang nagligad nga semana. Sa press conference kahapon, Lunes, ginpahag ni Benitez nga sa amo nga state visit, madamo inis ang natubang nga mga multi-billion company sa China nga may nagkalain-lain nga operasyon sa iban nga pungsod. Suno sa alkalde, na-identify na sang kompanya ang nga Shaanxi nga may kolaborasyon sa isa pagid nga kompanya sa Korea ang Bacolod para magtukod sa electric vehicle plant. Dugang pa sang alkalde, magapadulong sa syudad ang Chief Executive Officer sa kompanya samtang may mga tiglawas na ang kompanya nga nagpadulong sa syudad. Wala pa karon sa impormasyon ng alkalde kung saan matuman ang ini nga proyekto. Samtang ipahag man ni Benitez nga may iban man nga investors nga interesado sa pila ka mga proyekto sa Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa 800 milyones pesos nga pondo sa pagtukod sa Bacolod Coliseum, ini panubuan sa 720 milyones pesos ang Benitez Administration. Ang ini nga proyekto ang ginaduso sa Leonardia Administration kakabahin sa 1.8 billion sa tongagin loan sang syudad. Sa press conference Lunes, ginpahag ni Mayor Albi Benitez nga gin-redesign ng Coliseum, ginihimo nga retractable ang pulungkuan sa bleachers para pwede mahimo nga convention center ang Coliseum. Gin-kumpirmar ni Benitez kaya nasa 50% ang proyekto nga nahamtang sa Barangay Alihis. Sa mga lugar ginaduso man ang pagtukod sa South Public Terminal kag Museum nga proyekto ni Senator Juan Miguel Zubiri. Instead of just having mga bleachers sa Coliseum, no, ginimo ta retractable so that it can be also used as a convention center. So we feel that ang sports arena or coliseums may not have enough market on a yearly basis. So we redesigned our coliseum. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ginpahayag man ni Mayor Albi Benitez nga mag-hire ang syudad sang dugang nga mga job order employees para sa pila ka mga programa nga ipatuman subong nga 2023. Madumduman kapin 800 ka mga JOs ang ginkakas subong nga tuig halin sa masobra 3,500 pakadto sa 2,700 nga may 3 ka bulan nga kontrata. Ginpahayag ni Benitez nga sang 2022 hindi sila ma-identify ang 894 ka mga JOs sa diin sila na-assign rason nga gin-review ang assess assignment para masiguro nga may aktual sila nga trabaho. Ginalantaw sang alkalde nga ang masobra 800 ka JOs ang posible matapos na ang ila proyekto kung programa apang nagasigi sa gihapon sa pagtrabaho.
Subong nga 2023 nalakip sa pagkatutukan sang Benitez administration ang paghimo sang madamo nga trabaho. Suno kay Benitez, luyag sini nga napaidalom sa husto nga training ang labor force para malambot ang demand kag isa sa iya ginihemplo ang trabaho sa business process outsourcing. Ginpatang ni Benitez nga project-based ang trabaho sa JO kag tanan nakuha ang dapat produktibo. Sa bahin sang 10,000 ka housing projects sa syudad, ginalantaw sa alkalde nga makahimo ini 15,000 ka trabaho. We want to make sure also nga tanan nga ginhire nato nga job orders are actually being productive and doing something for the city. So, which is why we went down to the bare minimum anay kung ano ang mga kinalanon sa mga existing programs naton. And there will be several programs that will be implemented within the year and then we will hire more. Ang dugang nga pahayag ni Mayor Albi Benitez. Luyag naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga sang kuniyang panglungsod ang may parehas nga direksyon sa iya nga plano para sa tuig 2023. Ini matapos ang pagpadulong sa mayoriya sa mga miyembro ng konseho sa syudad ng Baguio. Kaupod ang alkalde sa tong weekend. Sa press conference in pahag ni Benitez, hindi niya luyag sa sorpresa kag mas luyag nga maplastar ang tanan nga plano subong nga tuig kag kasugtan man sang SP members. Suno sa alkalde subong nga tuig 2023 pagatutukan sa syudad ang job creation ug paghatag sa trabaho sa mga residente paagi man sa mga proyekto nga ipatuman. Dugang pa ni Benitez, ginlibot man sila ni Baguio Mayor Benjamin Magalong sa ilang nga most advanced smart city system sa bugos nga Pilipinas. Tubtub lamang sa 4.5 bilyones pesos ang sarang nga mautang sang Bacolod Local Government Unit. Una nga nagsumeter si Mayor Albi Benitez ang 5 bilyones pesos nga loan application sa Department of Finance para punduhan ang pila ka mga socio-economic development projects. Ginpahayag ni Benitez nga mag-apply ang syudad para sa 4.5 billion pesos nga loan. Bangod sini gin-adjust sang administrasyon ang pila ka mga proyekto para sa loan package. Suno sa alkalde, nalakip sa gihapon sa loan ang inaduso nga 600 milyones pesos nga balor sang legislative building. Magasugilano naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Negros Oriental Governor Roel Degamo subong nga semana may kang tanan sa ginaduso nga pagbuhi sa nga Negros Island region. Sunod kay Lacson, ginatingwaan niya nga matawgan ang komunikasyon ni Degamo kahapon sa aga apang hindi ini makontak. Gusto ni Lacson may baluan kung ano ang rason ni Degamo sa pagpamatok sa plano nga paglakip sa Negros Oriental sa NIR kag tingwaan nga kombensyon agud paboran ang mga plano. Sa 4th Regional Development Council Central Visayas Full Council meeting sa syudad sa Cebu nagligad nga Desyembre 6, nalikdan nga tuig, ginsiling ni Degamo nga wala siya sa nakitaan nga problema sa Negros Oriental kung magpabilin sa Central Visayas region. Suno kay Degamo may mga issue sa kultura ang Negros Occidental kag Oriental para sa lengguwahe nga Ilonggo, Bisaya kag Cebuano speaking. Dugang pa ni Degamo mas pilion niya nga magpabilin ang Negros Oriental sa Cebuano speaking people sa probinsya sa Bohol, Cebu kag Siquijor. The one time that I've talked to him was still last year, and we agreed to meet this year. No? In fact, today I was trying to reach. He cannot be reached yet, no? But probably there's no signal in that area. But yes, I will try to set a meeting with him. If not this week, next week. Si Governor Bong Lacson. Ginkumpirmar naman ni Yolanda Benamin, Vice President sang Amelia Mercedes Vendors Association, nga nagpadulong sila kaupod ang pila ka mga vendors sa Mayor's Office para makigdialogo kay Mayor Albi Benitez angot sa pagpangbaklas kag pagpahalin sa City Legal Enforcement Team sang ilang mga baligyan sa Libertad Public Market. Suno kay Benamin, nag-ayo sila sa alkalde nga makabaligya balik ang mga ini sa Libertad, bangod amo lang ini ang ilang palangitanan. Palayag pa ni Benamin nga ginpahig sang alkalde nga pwede sila makapangaw isang notice o kung maglisensya sa mga pribadong establishmento kung pwede ang mga ini nga temporaryo makabaligya basta hindi na maglapaw sa dalan samtang wala pa nahuman ang annex market. Duha pa ni Benamin nga nagpadulong si Benitez sa Libertad kahapon nagudliwat nga lantawon ang sitwasyon. Sunod sa Vice Presidente sa asosasyon, posible nga wala man makahibalong alkalde angot sa pagpangkuha sa City Legal Enforcement Team sa ilang mga baligya bangod wala ini makahibalo kung diin ginadala. Madumduman nga nagpatigaw ng syudad sang Enero 2 sang clearing operations sa mga nagabaligya nga yara na sa sidewalk kag dalan.
Nagalaom ang Comelec Negros Occidental nga magadamo pa mga botante nga magparehistro samtang naghilapit ang deadline ng voters registration. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahag ni Negros Occidental Comelec Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria nga may masobra na sa 6,000 ang nagparehistro tubtub Enero 9, 2023 kag 50% sa mga ini ang mga kabataan. Suno pa kay Ananoria nagabaton sila sang proseso online apang para lamang sa reactivation kag magalawig lamang tubtub Enero 21. Samtang pahag ni Ananoria nga sa karon wala pa sang impagawa nga anunsyo ang Comelec sa national angod sa intensyon nga pagpalawig sa voters registration. Ang pagrehistro magalawig na lang tubtub Enero 31. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:09. State visit ni Marcos sa China, magatag sang linibo nga trabaho sa mga Pilipino. Samtang lifetime validity sa passport sa mga senior citizens, ginaduso sa Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Good morning, liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Sa nagamonitor dira sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sa mga nagapangape dira sa mga kapihan, mayong aga sa inyo. Good morning, Liwat Action Eden. Yes, good morning, Liwat Action Voy. Ana Sinoro Aragyapon, Miss Georgia Gargasiran, rainy Tuesday morning mandara sa imo, Miss George. May Yes. kapake nakapangape ka na? May kape ka na? May bulong ka pa. May kuhan pa? Ano ini yung kuhan no? Ano ini? Noodles? Ano naman? Morning na sa imo, Miss George. Ano? Don Delis Pase sa Alingilan Golden Gate. Kay Remia Garcia, good morning sa imo, Rem. Dira sa may Pahanokoy. Yes, hello. Kay classmate ko, Marce Rumbines Junio, muayang agaman sa imo dira, Eddie Laus. Kag kay Teresa Linaha Kayaw, good Hi, morning. Ma'am Teresa, good morning. Kag kay pari ko, Gilbert Kayaw, good Yes. morning dira sa inyo. No? Good morning, man Action Boy, kay Ma'am Maria Luisa Melos. Buka sadya, Yes. wala kay nagpapakolod siya ko kagapon. Oh. Bit-bit yun na ang mani. Itong intugon mo. Oo, nagpapakolod siya, bit-bit yung mani. Pagbalik sa bago, bit-bit yung Bit-bit ng yung mani. mani. Kaya nalipat sa. Sige. Amo ginakuno ko basta gahubin siya. Kag wala sa bisa mo nga kuhan mo nga get together to sa Bago City Cultural Troupe. Oo. Wala siya kado buti sila nga ato sa kabankalan. Gugtas pa siguro yapon. Wala pa siya ka-move on nga sa ugtas siguro yapon, no? Masi. Migo Tafil Alon sa kay morning dira kag kay MJS Candido Hildore. Good morning man.
Sige, kay sino pa da? Rochelle Evangelista, matugnaw nga morning man sa imo. Yes, good morning sa inyo. Kuan halong ikaw mo kay uso dahil sa mga ano. Trangkaso. Yes. Ikaw muna. Hindi ako wala pala yun ang trangkaso. So, amba ko Aksyon boys. Storya na sila ni Sir Nixon. Ambal nga kung uso pag-uro subo nga COVID kasi na COVID na Damo na talaga kala COVID. True. Ano naman? Martin Aliling, Yoni Bangeles sa Lamzon. Good morning. Kay Melili Oligo, Oy Ems Aboso, good morning. Yes, good morning. Ipadala ko na kay Aksyon din para sa imo, Ems. Tapos kung malipat ako ng mga resukto niyo, ano itong padala ni Aksyon boy? Saba. Kabay pa hindi ko malipatan ka ron. Ibutang nga daan sa bag, sulod mo nga ni sa bag ang... Ang ano? Hindi kay go. Feeling ko, ang irigalo mo sa ako, nako nga bag. Nako nga bag. Kag mga ano bala, kag mga suludlan bala. Kay start of the year. Damo na mga birthday bala karon. Sigurado for sure may mga may mga Sharones. May mga Sharon Connect. Ano sana? Sige. Kay Sol Lama Barnacha. Sorry ka Bacolod and happy Tuesday sa atin. Happy Tuesday. Sir Melilioligo, good morning. Fernandez Eric, ito ga kipat-kipat ang ato niya na. Kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, hello, good morning. Dennis Nuestro, may agaman. Nagwapa, nagid ko kunor. Small things. Jocelyn Song Comedia, may aga, watching from Angeles. Uy, ito siya sa Angeles City, Pampanga. Why siya sa Los Angeles siya? Tara sa Angeles City lang. Ay, ano, Balko? Sa Angeles City na Angeles, siya. sabi ko, ako rin nga ba, Los Angeles. Angeles City. Sa Los Angeles, sa mga pakaisaya to. Base eh. Ma'am Vanessa Mayo, ara sige hapon. Yes, good Happy morning. cold morning dira sa inyo. Sampa-sampa ko ng election boy, yung mga kabayuan. Kaya ba ko kapoy pang labay. Miss Jinky de Lagdona Raman from Phoenix, Arizona. Yes, Ma'am Jinky, how are you? Do bago to hair ni Ma'am Jinky. Si Boyax na komedya sa Barangay 10 morning, natamya ko sa asawa mo. Yes. Kay Bro Agustin Mahilam Jr., good morning. Magaluumon ka nagaulan sa Jutay sa Municipalay City. Kay Ma'am Homala Manama Ricard, good morning. Russell Gomez, of course, Araman. Sir Fila Lunsagay, good morning. Arigato. Ohay gozaimasu, dira sa inyo. Ni Ma'am Eleanor Fukuda, hello. Si Ma'am Murayama, bangya dayon. Ohay gozaimasu, man. Tess Murayama. From Tokyo, Japan. Kag sila ni Marjon Rivera, Yes, Chona Tinilia. Good morning. Kay Celestino Henoraga, good morning, man. Alright. Okay, sige. Standby na kita sa aton nga mga balita national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until Time, las 7:18.
Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, maghatag sang linibong nga trabaho para sa mga Pilipino ang resulta sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Beijing, China damlag lang. Sunod sa Presidential Communications Office, nangin madilago ng 3 kadlaw nga biyahe ni Marcos sa China, kag mismo ang presidente naman ang nagpahayag nga magabukas ang madamo nga trabaho para sa Filipino. Ini ang bunga sa state visit sa presidente sa nasambit nga pungsod. 22.8 bilyones dollares ng investment pledges ang nadala pauli sang presidente sa pungsod matapos mag-example sa Chinese business leaders sa 3 kadlaw nga state visit. Dunga pa ni Marcos nga nag-aumpisa na sang training kag capacity building ang pila sa mga para sa pag-umpisa sa ilang negosyo diri sa Pilipinas kag pila sa mga bago buksan amo ang industriya sa pagproseso sang minerals, battery production, subong man ang electric vehicle production. Tutukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang investment sa mga proyekto nga magapadayon sa pagtibong sa transportation system sa Pilipinas kag ginpahayag nga dako ang mabulig sini sa ekonomiya sa Pilipinas. Ang palayag sa presidente kadungan sa iyang pagtamong bilang keynote speaker sa launching sa tunnel boring machine nga proyekto sa Metro Manila Subway sa siyudad sa Valenzuela. Sa mensahe ginpahayag ni Marcos nga paglansa sa tunnel boring machine isa ka patimaan sa commitment sa administrasyon nga padayunon ang mga proyekto sa ligad nga administrasyon kagahandom nga magdugang pa sa pagtukod sa mga proyekto. Nagapating presidente nga ang epektibo kag maayo nga transportation system ang magaresulta sa pagdamo sang employment, mas makatibong sa ekonomiya kag sa sosyedad, subong man magadalas ang kahapusan para sa tanan. Naka-secure ang Department of Transportation sang masobra 6 milyones dollares para sa feasibility studies para sa pila ka railway projects. Ini ang ginanunsyo ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa naligan nga Hulyo tuig 2022. Sunod kay Bautista, ang pondo gamiton para sa development sang Panay Railway, Bataan Railway kag North Long Haul Interregional Railway nga magaangot sa Ilocos kag Cagayan paagi sa National Capital Region. Target man sang DOTR nga makasecure sang pondo para sa feasibility studies sang San Mateo Railway, Northern Mindanao Railway kag Philippine Transport System Master Plan. Giningadla ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. bilang Secretary sa Department of National Defense. Sunod sa Presidential Communications Office, ginbato ni Galvez ang posisyon nga gintaniyag sang presidente. Ining ginanunsyo sa palasyo matapos ang pag-resign ni DND Officer in Charge Jose Faustino Jr. Kag si Galvez ang isa ka retired general sa Philippine Army nga nangunaman sa AFP sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nagserbe man sadto si Galvez bilang vaccine czar kag chief implementer sa National Task Force against COVID-19. Nanawagan naman si Vice President Sara Duterte sa epektibo nga flood control infrastructure kag disaster management response sa komunidad kasunod sa pagbaha sa Bulacan. Sa iya nga pagpamulong-pulong kadungan sang Minasa Festival 2023, nagpabutyag sa simpatiya si Duterte sa ginatos ka pamilya sa Bulacan, partikular sa Norzagaray, nga nag-evacuate sang weekend matapos ginbaha ang lugar sang nag-release ng tubig ang Angat Dam kag Ipo Dam bangod sa padayon nga pag-ulan. Sunod sa Vice Presidente nga kinahanglan masolusyonan ang kabalaka sang publiko paagi sang temprano nga pagpreparar kapag sunod sa instruction sang otoridad sa panahon sang emerhensya. Duwa pa ni Duterte nga sa panahon subong, wala pa man nagabot ang bagyo, naga-eksperyensya na sang pagbaha, rason nga importante nga kahibalo ang kada miyembro sang pamilya kag komunidad kung ano ang himuon subong man kinahanglan ang epektibo nga flood control infrastructure kag disaster response agud nga mahilway sa malala nga idulot sang kalamidad. Ginaduso sa Kamara ang paghatag sang lifetime validity sa passport sa mga senior citizens. Ginaduso sa Davao City Representative Paulo Duterte, Benguet Representative Eric Yap, kag ACT CIS Representatives Edvic Yap kag Jeffrey Soriano, ang House Bill 6682 nga pag-amyendahan sa Philippine Passport Act of 1996 sa diin hatagan sa lifetime validity ang passport nga ginkuha sa mga Pilipino nagaedad 60 pataas. Base sa records ng Commission on Population and Development, yara sa masobra 8 milyones ang kadamuon sa mga Pilipino nga nagaedad 60 pataas. Suno sa mga kongresista dapat nga ginakonsiderar ang edad kag ikayong lawas sa mga senior citizens sa kada nagapa-renew sa ilang passports. Kalabanan sa mga senior citizens ang hindi na sarang magbiyahe kag maghulat sa proseso. Suno pa diri, hindi naman dapat nagahatag sa stress sa mga seniors ang renewal sa mga passport kag sa baylo mapuslan ang kada oras sa ilang pagbiyahe sa iban nga pungsod.
Sa katapusan kabayan sa aton Balita National, ginabulubanta mga 88,000 ka madiboto ang nakigbayan sa Walk of Faith ang prosesyon sa pagselebrar sang piyesta sang itom nga Nazareno. Nagumpisa ang prosesyon las 2 sang kagahon kag naglakat ang madiboto sang 2 ka oras halin sa Quirino Grandstand tubtub sa simbahan sa Quiapo. Sa prosesyon, madamo nga diboto ang nagdala sang imahen sang Nazareno kag andila bangod suspendido sa gihapon ang traslasyon kag antes pa sa naging patigaw na ang pagpupugay sa din ginpauyat sa mga naglinya nga diboto ang bahin sang krus sang Nazareno kabaylo sang traditional nga pahalik. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Ang aton nagapanguna nga mga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas ano na kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Okay, good morning dira kay Ope. Pe, morning sa imo Ope, manaay, maayong aga. Good morning! Sa tanan man nga ginasipon. Uy, dami-damay. Siling ni Ma'am Van niya, si Sir Jones na wala aw. Ari siya. Ari siya, Ma'am Van. Nag-ano siya, busy siya. Birthday iya luto. Kay nalipat. Kaya mo na gani. Nalipat ka gapon mo sa i-replace sa iya. Hindi siya. Dapat may replacement sa anay kasi itong birthday niya. Ti siya gid ka baka-baka to sa gwao. Ikaw to tani mo? Oo, ti kay siya bulos ni sakon. Tapos siya din mabulos sakon. Anong gaguro na mo nga duwa no? Ara sa Mamvana, no? Rochelle Evangelista. Aha, kulang ka lang kuno sa capsule kuno guaps. Sino gambal? Si Rochelle. Ikaw na lang yakap sa kon be. Nate, kiga ka kita sa asawa mo. Sabto niya ka lang kunara, section boy nga lapit na. Ay, hindi ko ya. Rochelle Valencia Susana. Hindi ko, kay basi madalahig siya nga masipon ko. At least ako ya may 2 days off siya ya. 7 days a week di siya daan na. Ito ka budlay ko si Action Boy, madula. No? Yes. Kay birthday boy konseho, para mga agada sa imo, ano? Raylen Delphine from Grandma. Shout out, Grandma mo ni? Ay. Shout out kay Lily Barlas. Alex Monteza, Kaloy Infante Ligaspi, Sir, mag-aga, Sir Kaloy. Good morning, Sir Kaloy. Uy, kapamati galing si Sir Kaloy. Ay, may na-disable ka monitor. Oo, anabi, wala sa grades ko kay Sir Kaloy. Uy, katagas magatag. 99! Uy, mga 100? Tinuya ka man. Kay may ara na sa una si Sir Kaloy nga, naghamba siya nga, okay, kung na, anong feeling niya sa grade niya? Ano, matsyag mo nga, deserving mo nga, shoot, nitinday ni. Ay, nako. Maya niya si Sir Caldoya. Yes. Teres Vergara Sancho, Morning Man, Baby Gregorio Yulo. O, standby tanay ha, sa aton balita, kung dugang nga mga balita. Magnitude 7.6 magnitude nga linog ang Indonesia kag East Timor sini nga kagahon Enero 10
Base sa US Geological Survey, ang sentro sang Ninog ang nakitaan sa kalayoon nga 427 kilometros na sidlangan sang Indonesian island of Ambon, kag may kadalawon nga 95 kilometros. Sa report sa Meteorology, Climatology kag Geophysics Agency sa Indonesia, nakabatsyag man sila sa 5.5 magnitude nga aftershocks. Nagpaandam man ang ahensya sang posible nga tsunami. Sa Nobyembre 21 tinalikdan katuig, nag-igo man ang 5.6 magnitude nga linog sa West Java Province sa main island sang Java, ang nagresulta sa pagkapatay sang 602 ka mga tao. Madumduman ang pinakadako nga linog nga nagluntad ang usadtong Desyembre 26, 2004 kundiin nabatsyagan ang 9.1 magnitude nga linog sa Sumatra nga nagtugas ang tsunami gikan sa Indian Ocean nga nagpatay sang masobra 230,000 ka mga persona nga naglambot pa sa Sri Lanka, India kag Thailand. Ginpahayag naman sa Department of Agriculture nga padayon sila nga makig-angot ka mga bulig sa mga nagatanom sa sibuyas Bombay agon makakita sa solusyon kung paano mapanubo ang presyo sini. Sa karon yara pa sa 500 tubtob 700 pesos ang kada kilo sang sibuyas Bombay. Suno kay Agriculture Spokesperson Asek Christine Evangelista, posible maganubo na sa presyo sa masunod nga mga sinimana bangod umpisa na ang harvest season kag magadamo na ang supply. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 93 centimos. Singapore dollar 41 pesos kag 44 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 6 centimos. Sa ato naman nga balita, entertainment, action boy. Grabe niyo, nakapasara ang bata ni Dimples Romana sa pilot licensure exams, action boy, sa Pilot Australia. siya, pilot. Bata, yung mga babae, yung pinakamagulangan. Babae. Oo, si Callie. Sa iya Instagram post, ginbalikan ni Dimple sa mga baby pictures sa iya bata nga si Callie. Kaya ginkalipay niya, nga nasunog ni Callie ang iya sininga handom nga mangin pilot. Congratulations, Cal. Close. Kag dito pa action boy sa Australia. Amo to bisita niya sang nagligad nga tay hambali gani hambali. Then malakat ko dani kay bisitahan ko si Kali. Ay lapit na lang mag-graduate kag mag-exam. Di amo to nakapasar subong nag-text gid siya kagapon sa ako ni Den liw ko da ibalita ang Si Dimples nag-text gid. Oo. Si Kali Wala pa kay TBC pa to na Kali overwhelmed. nang tawag siya. Umota. Amo ni yung alam niyo po. Dami tani may sugbong Kali kamuti bla mo na. Hindi ka na ya. Hindi ka sangbutan? Sana? Sangbutan. Butan man. Kalibutan. Kalibutan. Palak. Sige na. Abi ko may kapanuktok. Gin-share man ni Dimple sa Action Boy nga subulig sang iya ban of course nahatag nilang kinahanglanon kag gusto sa ilang kabataan. Kag ipayag sinating importante gid sa mga kabataan ang suporta sang mga ginikan. Abi mo si Dimples bala na believe ko na siya mo kay ang iyang I love lang long time timbang ganyan na balay nila. True. No, grabe si Dimples no. Namiano ko na bala siyang artista. Hindi man siya nga pang leading lady gid. Nagsikat na siya bay. Hindi man siya pang leading lady gid bala daw mga supporting actress na siya pero nami ako na siya no kado. Bala na na kasi mo kodre. Ka Patsa na. do ka simple no bala siya nano nang imo naman. Sorry po. Sige. Anyway, sige. Balita sa sports. Wala sang kasiguraduhan kung makahampang ang point guard sa Barangay Ginebra nga si L.A. Tenorio para sa Game 6 ang 2022 PBA Commissioner's Cup Finals batok sa Bay Area Dragons. Sunod kay Ginebra kay head coach Tim Cone, si Tenorio ang gin-diagnose nga may abdominal strain. Sunod kay Cone, hindi pa sigurado kung makahampang siya sa Miyerkules. Na ang ni Tenorio ang injury sa first half sa ilang Game 5 sa Domingo. Sa din nagdawg ang Ginebra sa score nga 101-91 nga nagresulta karon sa din tatlo ng daw sa Ginebra samtang duwa naman ang iya sang Bay Area Dragons. Ang Ginebra nagakinahanglan na lamang sang isa ka daog para makuha ang kampeonato sang PBA Commissioner's Cup. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Mga ka-aksyon, magabalik kita ha. Standby para sa aton Balita Espesyal.
classmate ko, Marcy Rombines Junio, Yes. Jojo de los Santos, Ray Yes. Flores Barrioga. Yes. Uy, ang ihada ko, ara. Oy, ari na. Si Maria Murayama. Hello, Ma'am Tess. Ohayo gozaimasu. And to Dr. Murayama. Yes, na happy 2023 ko, no? Nakabalik na kami nga safe, back to school na kami. Oh, back to Ay, school very good, naman very sila. good. Morning na sa imo, Tessa, no? I hope to see you again. Yes, sooner than soonest. Ano man? Sooner than soonest? Oo. Sige accepted Good. Wala ka man choice mo. Si Che Zamora. Che Good Zamora. morning. Kay John Marie Macariola Estelioso, may agaman, dira si Imo. Oy, thank you so much. Gali doon 60 plus na itong tanaw sa atong ina. Pasakaan nyo pag yan kayo may hatag si Action Boy kung maglambot 80. Gulpi lang yung hatag si Action Boy. MJ Season, good morning from Chetu Elise Paranaque. Thank you. Happy listening to all ARB Energy Fans Club. Hello, good morning. Sa mga ARB, dira kayo sa ila ni Ma'am Christine Menyes Villalobos, sa ila ni Dennis Richard de Borroma, sa ila ni Regent Tan Villalon, sa ila ni, sino pagit yan eh? Yarbi, damo at Yakim Eriman. Tia Kim Eriman, Malumena, Georgia Garcia Siran, Veronica Santillan Manukan, ito mga nagkinadto. MJS Candido Hildore, Yes. si Cory Vidaha. Cory Vidahanan, Sino pa? Jonathan Bia, Bia. Si Alex Monteza, idol mo ginadaan. idol si Alex. Kita mo tagaan mo gani. Para sure ball. Sino pa? Si Kwan. Rochelle Evangelista. Si Rose pala. Rose Guevara. Oh, Yes, morning. thank you so much. Sino ito ganun nagpadala sa atin sa ano ganun? Sang? Sa ito walang ginamos ka ganun? Ay, si Nerissa Gonzalez. Yes, Good Nerissa morning, Gonzalez. Dara. Ano ng papaya si Tatay Pito sa... Kag si Mama niya Ruth. Yes, oo. Good morning dara sa inyo sa Kwan sa Boulevard. Boulevard. Barangay- Boulevard Barangay of 16, broken no? dreams. Where the city sleeps. Amo na? Wala ka nakabati Wala nga mo niya ng Boulevard. Mataan mo inigali mo yan. Boulevard of Broken Dreams siya ako. Kabati ka na sa Boulevard. Ang word nga Boulevard of Broken Dreams siya, kabati na ko na. Pero wala kabati sa Wala kanta. kabati sa kanta. O kabati ko ba siya kung balong nga Boulevard of Broken Dreams. Broken Dreams. Where Medyo the dancing na city saya. sleeps. The Rock. Sige. Si Earl Ray, kabalo na gani, Tingay ka mukha mo na edad dyan. Amo na. Jeneline Bandoha, morning man, kag Rizal Balsimo. Oy, classmate ko, Lalaine Grace Ibarra. Good morning man sa imo, Hello. Grace. Sino gani mga classmates mo? Ito bilang upod na magpa-picture gani. Action Dora. Si Kwan, si Shirley. Si Shirley. Si, Tita Shirley. Marilu. Si Tita Marilu. No, sino pa to man? Si Remy. Si Tita Remy. Kag si Teresa Yes. Tita Teresa. Tita, puro tita tanan. Kaya maninoy ko, Attorney Alvin. Alvin Gonzaga. Ginatultol ba? Siyempre, manggamot ka na daan para sa Disyembre. Parang kuha na sila kadaan, aware na sila. Well-informed. Hindi sila kambal nga, ay, pag-ulo ni sa'yo na gano'n yan, no? Paras bala kay maninoy ko na Welly Buon, kay Soon Mike. Good morning. Kay maninoy ko Ruben Tampos, good morning. Bernard Mano, morning man. Yes, maninoy ko na kay Isambot, si wala ka na ngalan. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Balita Espesyal! Good morning! Sa atin sila mga ka-aksyon! Yes, morning. Basta good morning si Action Eden. Kung energy! Si Action Dorel. Si Action Dorel, mga 10 days ko no? Yes. Oo, may mga importante sa Oy, ito nag-wave ng birthday. birthday boy, aran na siya. Wala ko galing nagsugpon. Ito galang-alang kung birthday girl. Birthday big girl. Happy birthday sa kay Jomari Jomari Valderrama. Kag kay Nonoy Alacapa. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you perfect. Pakita ka ni Ma'am Van.
Dito ka kay Aksyon Boy, oh. Dali sa akon kilid ka na pangita ka ni Ma'am Vanessa. Oh, Sige, hello na, hello. Tanay Sa kay imo. Ma'am Van. Diri Ako to, kaya, loko. Sa tanan nga nag-greet sa imo. Sa tanan nga nag-greet sa imo. Happy birthday. Sa tanan nga nag-greet sa akin, nakita ko sang gabi. Kita mo. Thank you sa inyong mga greetings. Maybe. Wala si Joe. How young are you? Very young, kicking pa. Very young and kicking. Ato na to yang ako niya. Ato na to na schedule ko na to ang kwanto. Yes, very good. Ano ka mo greet sa imo? Gani, kita Na. sa... Ate Luto na to kayo nagutom na ko. Hindi kayo na i-cook na sa... Ingagawa na din kay. Ingagawa na kayo para maputos pa. Kasama. Bernard Manong mag-aga kay Julfa Caritativo. Yes. Happy birthday ko no kay Kendrick Manalo. Happy birthday to you. Yes, good morning. Dra kay Daydi Soke bla kag Richard Soke. Good morning dira sa inyo. Yes. Kada mo bisang gamo kon nga may gamo nito pag diya sa transistor. Radio. mo, no? Yes, para sa ila ni kagawad mo ni Coperdente, kag sa ila ni Ma'am Mercy dira sa Maynanunga, sa Hinigaran, sa kay kumare ko da Jusel. Kay kumpare ko small kay tiya ila sini nga bata si Baby Carmelo, si Medium, kung si ano pa, si kagawad mo ni Coperdente. Si kuana Nunoy Alacapa birthday naman sa buwan. Yes, happy birthday. Sino Nunoy Alacapa ya. Sa drama. Aliko happy birthday kagapong nga Marcel ko advance happy birthday niya buwas masenyora nako. Senyora. Grabe. Masenyora na Oy na, bingguhan na. Aran After sa bingguhan, ano pagidbi? Ate, after sa bingguhan, Wala kung na eh. magsubra ka pa da, di ka na Di ka na matanaw sa edad mo. Gani man. Wala na kalendaryo. Tapos Hindi, dra ka lang guro sa page, guro sa Bible. Ano to? Pwede man. Kaya para ka very long enough. No? Gani ka. Very good. Sige, kay Rona Rida Trava, good morning dira sa imo sa Valladolid. Yes. Kag sa pamilya, bala ni Kuan, ni Pat Lobaton. Oo. Dira sa may Valladolid, good morning man sa inyo. Yes. Kayo maninoy ko da Major Wilfredo Benaman Jr. Good morning. Si Miss Rona. Ma'am Jean Heselgon, Weng Agaman. Ano na balya? Ano na? Oy, bongga. Sana on. Dukot ako to. Ako igot at guro nga duwa ay. Good morning, man. Sa kay Nang Rose Ann Rivera, sa akong sister-in-law. Wala, thank you so much sa imong sining wardrobe. Pakita na. Okay. Si Rose, inang Rose Rivera, siya nagala? Rose Hindi, Ann Lidya. Rose Kaya may Ann nakita na ko siya. nga Rose Rivera mo. Rose Ann Rivera. Kay ara mo na siya iya nga hatag sa akon. Ay, di kay go. Hindi ta kalibot. Amo na siya. Be? And perfect. Grabing likod mo gala. Tapos amo niya, perfect! Thank you so much! Ang imong likod ka ginuwa, ang imong tiyan ka ginuwa man. Oo, amo gina sampat gina pagsuton. sipon kag ubo. Amo gani na guro ginakuan ka. Gina ano? Gina ka bala, gina sulo sa sipon ka guro kay daw way man sang hapin ang lawas mo. Wala hapin ang lawat. Ano ko lamisa? Wala hapin. Aha. Oy, Jomske, check mo ko nung imong messenger. Oy, Jo Marie! Hilamal ni Ma'am Vanessa. Gusto mo ako ma-check? Jo Marie! Jo Marie, dali wala danay. Para mabatian, gini Ma'am Van. Hambal ni Ma'am Van, i-check mo ko nung imong messenger. Wow, sige. Sino karoon kay busy pa? Na. Busy pa? Sana all, mas busy ka pa sa ma. Yes, okay. Ruby Argente de la Luna, morning man, kagay Renan Payong ngayong. Yes. Kag si Jean Ignacio Araman. Hello, Ma'am Jean Ignacio, kamusta? Diin ka na. Sige, pa sa Valladolid. Blondie. Bigyan mo ng jacket. Tagay ko da. Si Jo Mare, may araw na siya. Very sexy si Miss George. Thank you, Ma'am Van. Basta may mga sulusubra ka na nga bayo. Nga sexy pa, dalala. Charot. Oo. Okay. Direct action po sa atin siningang balita special. Kaya kahulat ng 68,000 nga Facebook Live viewers. Thank you so much. Please do like, share, and follow atin siningang Facebook page. Alright. Balita special. Mga dapat tandaan, Aksyon Boy. Siningang tuwig 2023. Tandaan ko rin. Oo, kag hindi do kano ni mga bago nga hindi man siling bago dapat iano mo na mga existing na ni
actually nga mga words abi or mga phrases or mga mantra, pero okay. dapat i-enliven mo na sining 2023. Live by it. Yes. Ang una action boy, if you're not invited, Ay. sos Diyos ko, hindi ka man magkadto. Don't Kuwan lang. invite yourself. Kuan lang ng ano panawag niya ng gate crosser lang. Oo, pero kayo may harap, depende. Pero action boy, ako yung gapati ko, depende man sa, excuse me, sa closeness niyo mo. Correct, oo. Pero man ang isa nga way kay ma-invite kay gina-expect ka na lang yan. Oo, gina-expect ka Nga na. makadto ka lang Correct. yan. Para ba si mo, birthday mo, may party to sa inyo. Why mo ko in-invite? Oo. Ara lang makadto lang. Ara lang kagyapon. Ara lang kagyapon. Oo, yes. Hindi na pwede nga hindi ko magkadto, di ba? Oo, kay kuha na mo ng... Kay mas masunggod ka na kung hindi ko Correct, magkadto. correct. Kaya ti expected ka na nga magkanto daan. Oo, Mamala so- ka pa doon into ka nga mapa-invite ka pa, no? Di ba? Ngita ka pa ba invitation Oo, card? no, ano naman, hindi na. Pero sa iba, daya nga, wala man na invite. Especially kung doon ka layo, rin si mo, doon friend, doon nag-meet lang ka mo to ni friend. Kay friend to siya sa common friend nyo. Doon kasugot, anay lang mo sa dalan. Oo. Oo, tapos Tapos pagkabalo nabala ka. mga birthday. Kita mo sa Facebook, ay birthday gila nila, makadto sila. Ay, gano kayo. Kaloy, gano'n, no? Kapin pa bala, aksyonida ng mga kuan bala. Ining mga sa mga ang mga hotels na bala ngayon ng per head ang Oh, isipay. true! Doon ka lang alang, guro. Doon may ang iban, may RSVP. Daan. Nan. Pupambali, pag sulod mo nga, di ko di pwede ka pungko man. Ay, di, ari ka sa guest list. Wala, si idugang lang ko doon. Doon wala ko na kay friend kami na. Itugang lang ko na. Tanay kami na ligang nga dlaw na eh. or haman, yung action boy nga, sinong wala daw kay ako lang ibulot. Sinong wala daw kayo Hindi mo na ibulot. tanan maka-attend da. True! Kalain, no? Hindi tanan ka-attend ko. Makadto ka Ano wala naman? ka invite. Pero action boy, actually, ara, bala sa, do ka kabala lang sa akon, pero do ara, bala sa akon, nga bucket list, nga, mga gate crush ko, do ara, bala masulod ka sa party, hindi, kagidya kilala sa tanan, action boy. Hindi naman na sila mag-mind mo, no? Ang ending lang, may listener to, walang kakilala sa akon, oh, kilala, hay, gali si Action Eden, kag celebrant, celebrate. Tapos ang bali, oh, si Action Eden, tingala. Sino? Nang namis na da kuno just nakilala si mo. True. Masik pa mo ko taghod ni takay nas lamon sino to siya tong gagawal siya niya to man. Sino to sa yaman? Dumag ako na sa kita. Dito ba yung buta niya ba si kilala ni kon kilala mo to niya buta niya buta sino kilala. Pero nakatapos niya kaon niya. Nakapamutos ka pa. Pirte na ginaya. Kaya na nagturo. Ang lain na. Way ka nag-invite. Namutos ka pa. Saron ka pa. Luya ka. Pero to, action mo, ito, gamay lang kitang porsyento nga mapansin ka sa party mo, nga tignan mo, yeah. Kay, ang iba, hindi mo na nakilala. Ang iba, no? Oo, syempre, mambas, hindi ko to kilala nga. Ya, tanan niya kilala sa ano yan, kilala mo ya. Pero basta... Pisi nga na upunta. Sige, sige. Mandam ka, ha? Di, good luck na lang sa mga gate crusher, ha? Na naman yung action mo. Ang lain na kami nakakilala sa akin daw. Ang duwa, hindi ko kunin ng invite. Hindi kayo. Rin sila yung duwa yan. Hindi ko ganin ng invite nga para rin sa family. Gani, ang lain action boy, kung family lang yung tanan. Ay, di ba may big... Kakilala na tanan. May big family na yan, di ba? Para sa amon, pila kami kabilog, 30 kami kabilog, yeah. Hindi ka dumdum ka tapag lakata sa kay Tess. Oo. Kundi si Tess yata in-invite yun man taya mo. Sure, oo. Pero pag abot na to, ito na vlog, puro sila pamilya. Tamal ko gani, ano to di action boy? Tatlo lang dato na action Dorel, yung daw hindi Di kila, Rivera. At least si action door, ito okay, ito tagahimamaylan. Dito yan ka pa madalas. Sa Japan. Doon tayo pa ako makapa-Japan. Nasabad. Okay, direct action boy. Next! Wala kang in-invite, hindi magkadto. Ang next action boy, if late ka man gin-imbitar, Late ka na na-imbitar. decline mo na. Kaya na, niya daw say- ko lang bisita. What's on? You were never part of the plan. You've suddenly become a convenience. Correct. For example, may party ka, action boy. Nagulti, ikaw may video kiyan, kagalisin nyo balay. Tapos wala kayo gin-invite. Tapos, nag-cancel to yung ginpabook yung ano. Ay, invite to bala si Eden. Baka may video kiyan. Tapos mo, Ay, din, ang kongali ng birthday ko, ng kadto kagidan. Oo. Dala lang din video kaya. alam mo na, action boy. Kung late invite ka na, decline ka na. Ang lain na kung ikaw gigapasan sa video kaya. Nakamo, di ba lang formal? Gas gaguyod lang, kaya doon ka imposible man sa pasan. Doon gaguyod ka sa video kihanan. Ano? Ara na si Maninoy ko, Noel Ibuo, no? Morning na kay Mike. So, ano Mike? Yes.
Amo na Action Boy, if late ka na gina-invite, decline mo na. Kaya silingon, ano ka na Daw lang. na duman ka na sa ulihi. Oo. Nya ay, daw may kaigo pa man ng bisita. Tade, ang lain man mo na nati daw ang atong bisita daw. Okay na niya, may mga kwan pa daw. Okay man kasi kwan to ay hindi mag-attend ko no. Oh, ti-invite na lang si. Ti-invite na to si Ide. Bitato lang si Ide. Nya tinga bago sa duman no. Hindi kay gina-tanaw ta. Gina-anticipate. Gina-natanaw ta bala kung sakto lang bisita ta. Nga dan si Ide niya kung mag-invite ka na siya ng tatlo mo. Oo. Okay ka pamutos sa dua. Tapos bisan siya na-invite, pimbitawro niya pa na si Boy Duran, si Duran kabato na. No, package siya sila daan yung tatlo ya. Namo na da. Sige. Ay, happy birthday. Nagali kay Miss Kathy Di Cavera from Miss Yvette. Okay. Kathy, mga taga Riverside ni sila. Yes, hello. Kathy Di Cavera, happy birthday from Miss Yvette. Sige. Yes. Ang next Action Boy, don't text if they don't reply with the same warmth. Kaya lang obvious na wala gana, walang tawo sa imo. Hindi mo na pag-ipilit. Inablang daw naglitan niya ka na bala. Oo. Laglawi ang text mo siya. Sabi niya lang okay. Alam mo na. Labi na sa mga nagapangaluyag ng mga kabataan. Na kung may nagustuhan sila ng mga ano. Siyempre subong. Dito naman nigar nga ginapaagin na lang sa text message or chat Action Boy. Di ba la? Once gani nga ma-feel mo man aya, di ba? Ma-feel mo man kung may interest mong tawo kung wala. Correct. Kung wala na gani, hindi mo na pag-ipilit, kikailinit na. Ako yung galing kay Tisenyo. Asamon, bisan hindi sa pangaluyag, abe. Sa pag-istorana nyo lang, pagka babatsagan ko na way man sa gana. Hindi naman Oo. Alam mo kita, halak na mo, balo ka, parang mo na saton, bala? May mga cases mga kong kisa, nga ang text aton tak-anta mo magsige sabat bala magsige sabat tak-anta mo ako may ara ko mo may batasan ko ng tak-an ko magubras ang text nga daw wala mo lang pulos tak-an ko sang tawganay telepono ko ay pulos hindi ko nakapalawig yang daw way mo lang pulos ang istoryanta hindi ko nakapalawig kapin pa ng tawgan kablang nga sir available na po yung loan niyo ko ay hindi ka mo may katawag pagin si mo ya sa ako niya text cam lang damo si mo tawag pagin tawag na yan ang sir open na yung ano hindi kay alay man sa text inaiya daw mga legit man actually nga invite ka na mag-loan invite ka mo nag-loan niya sir sige ano niya siya name mo muna ang imong birthday ko hindi na ko pagkuha sa mga details ko ya true hindi ko ya gani magutang dumaka mo yaman amo maganda sa ati kung natakan kung dana mo natin amo man sa iba nga tao so kung wala sila gana hindi na pag-push galing kay Tikis ay Action Boy ang power bala sa mga marketing people wala very ano ganyan mo very id very kulit pero tika balo man na sila magpakiramdam kinakabalo ka makiramdam otherwise malain lang buot mo yes so kaya hindi ka pag sa pakunda tapos amo niya mo to na ang next Action Boy don't meet if you are the one always asking to meet. Hindi ka na makipagkita. Kung example, be do 5 in a row na nga ikaw nang invite dinner or lunch. Gakanto. Kasi siyempre, librehon mo siya mo. Ma-dinner ka mo. Wala, siya kagi. Ang siya na invite sa akin. Wala, gini siya interest sa akin. Hindi pwede, wala lang korta. Hindi Amo na Action Boy. But do parehas mo na sa don't text if they don't reply with the same warmth. If they show non-interest, hindi na lang pa gano'n. Hindi na pa usika ng korta mo. May pa na kani, iyang nagkakadto ya Abi ara pagid gani iya nga naghuo na ya pag abot sa simpo niya nangalang ko tigil sa bago ko naanad naman ko na ya. Yes. Naanad na ko na ya. Bala ko na lang hindi kayo dayon. Mga papati. Ang next Action Boy, don't bend if you're the only one who wants to make it work. But sila don't bend or don't adjust bala Action Boy. Hindi ka na mag-adjust kung ikaw man lang may gusto. Ano nang putslingon man? Example, kung ikaw naman may gusto nga maglakat ka mo. Galing kay pares na bala ang negativity na bala, hambalon mo nga, hindi lang maglakat kay wala kami sa lakyan. Ay, ano ta ka, sugaton ta ka. Ay, hindi lang maglakat kay do. Hindi mas maulan. At hindi mo na pag-ipilit. Hindi ka na mag-adjust. Putslingon na sa gana. Alangan mambal kapag hindi nga, sige lang kayo sa salakyan, may payong man ko. Alam mo. May jacket Oo, hindi mo na pag-ipilit, Action Boy. Hindi ka na mag-adjust. Once na maka-adjust ka na once, okay na now. But sila nga sa gana. Kaya kung magana na saya,
Go na sa dayon. Doon na iya. Kaysa ganito, yung pagkaroon niya, hindi tama dayon sa Oo kuwan. na. Siya pa na namambal. Kung may gana, hindi mapilita. True. Ang punto na dito, wala lang tapilita ya. Oo. Hindi na pala pag-ipilit ang mga bagay-bagay. Ang next action, boy, don't understand if you're the one making all the efforts. Okay ba naman intindi ka, palawigon mong patience mo. Pero kung maglambot na gani sa time, action boy, nga daw puro ikaw na lang yatanan niya. Intindi. Oo. Intindihan ko kung late ka, kaya traffic. Intindihan ko. Oh, mami-meeting ta di. Pero hindi na siya late yaman. Ano late siya? Akada kita na yun late siya? Ikaw yung nga taga-bago, ya una ka pa. Nan. Kabugtaw kaya alas 5, para kaabot ka alas 6:30. Siya yung nga taga-takuling lang, late pa. Late pa. Nan. Yan, hindi ko nabigay ka traffic mo. Kabalo ka galing ang traffic, hindi naghalin kaya temprano. True. Diba? Ano na lang kuya, nga nag-commute pa kuya halin sa naghabal-habal pa ko na sa bukid, sa bago. Halin sa balay pala, naghabal-habal pa ko. Oo. Paghabal-habal ko, sakay pa ko story sika, sa Blantayan, sa Salakyan. Nag-series pa gid. Nag-series pa ko. O pag-abot na, sakay naman ko sa jeep. Nan. Ikaw yung ara, kalandas dalom sa One ride lang. Amo na bala. Kisado ka budlay, nag-action boy, hindi yun sa mga tao. And lastly, action boy, accept, let it hurt, respect yourself, and walk away. Tandaan mo yung action boy. Although nga, it's easy to say than done, kuno. Accepting things, bala nga, if things will not go your way, baka lang, sige, mag-advise ka pa sa iban, batuna lang, akseptara lang, pero hindi, wala ka sa ila shoes, action boy mo. Hapos na para sa imo yambal, pero sa ila budlay na. Pero ikaw naman, ibutang mo sa imo self nga, let it hurt, hambal ilabla, endure the pain till it hurts no more. Na. Ay, kung magsige ka pa da, the more you'll get hurt. Yes. Di ba? Kung magsige ka pa da. Oo. Kaya kundi, nasaklaw yan na ka, nasakit yan na ka. Yes. Sisige ka pa kita, Sige dasok. ka pag dukuan Kundi, ka. dugangan mo lang da, Ka. Do yambal ko na kita. Good morning kay Glazel Joy Masculino. Ayara siya. Wala kay acceptance. Acceptance, oo. Sila ko ni siya ko, kundi paglakat ni Yado ko Lawrence, perting palangharok, perting ibe. True, 1 week ni Ibe. Tawag ka sa lingkod tayo, musta? Nga ba, 1 week kida nga ako ng ibe. Singko, sige lang lingko kayo kung makaapas ka to, kami naman may ibe. Ako na, patas-patas lang. Don't worry, maamot ko sa ibe. Sige. Oy, sa kay Winyo Guadalupe belated happy birthday ni actually. Kaya daw sang January 5 ning iya nga birthday, no? Siligin nga greet siya ni Kap Libuon, ni Kapitan ni Kagawad Libuon, advance happy birthday. Yes. Actually sang January 5 ning birthday pare. Sang naliga nga November gin greet ko na ni siya, nagpa-greet siya iya. Advance? Nga birthday ako no. November Greet pa? man siya, gali kang birthday January 5. Ay na, November. Engineer Winyo Guadalupe. Yes, Maninoy happy mo man, ha? birthday, Engineer Maninoy Wenyo Guadalupe. Sige. Rosemary Martino, good morning sa imo dra. Kag kay Kristen Niños Villalobos, of course. Boy Yang, Judy Florentino, daw naglain. Or naglain. Hindi naglain ang boses. Naglain, yes. Daw naglain. Kahit tungod ina sang backlist niya nga ginasuksok. Kung ato pa iguguro sa Minnesota, guro punga-punga nang iguguro ay. Pero Paul, mo ni Ma'am Vance ang iyang jacket. Yes. Oh. Tungod na sa backlist. Sige. Oy, kagawa din bong Campo kay ngagaw. Oo, ikagawa na sugpon niya upon sila ni Kap Vito nga nagapakape sa kapihan ni Chona! Yes. Sa ulo na! Good morning! Yes. Mga ka-aksyon ninyo mga tiyaraton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Martes, may kaupon niyo sa Aksyon Marlon Hinavea. Ang inyo naman din news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.